Press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus we give you Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Analytical, fearless comment. Aksyon Firing Line! Alas 9:55 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Mayong gabi naman bakulod kag Pilipinas. Good evening sa inyo taram din na mga bahin sang kalibutan. Welcome sa inyo sa nga palatuntunan. Action Firing Line. Action Firing Line. Yari kita sa katapusan nga Huwebes sa bulan sang September tuig 2022, no? September 29, 2022. Ang inyo ka-action, Marlon Hilabaya. DYEZ, Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Unahon ta ang galakat sang panahon with the Action Gun Republica. Action Gun, mayong gabi, please kabin. Mayong gabi. Action Mar sa aton mga listeners mayong gabi. Hari, lakat sang aton tiyempo sini nga gabi. Biyernes kita karon. September 29. Webes. Webes. Yes. Banse ko. Sorry. Webes karong adlaw. September 29, 2022, no? Si Bagyong Luis, no? Si Luis ni siya. Naglampuwas na siya sa aton PER. Sini nga hapon, no? Daw nagtamwa lang siya, dason naglarga na naman. So, way ni siya ipikto sa aton sa iban nga bahin sang aton kapungsuran. Way man nabatak ng mga tropical cyclone wind signal. Ang dominant weather system naton, amuning intertropical convergence zone, nag-aapekto diri sa southern Mindanao. Kabugusan, no? Halos sa kabugusan sa aton kapungsuran, Metro Manila, kag sa iban nga bahin sa aton pungsod. Lakip na kita diri sa Western Visayas, Negros Occidental. Kalmado, Generally fair weather, may pag-uum-guum lang ang kalangitan hasta nga magalumon ng aton kahawaan. May dala lang siya na ligwin nga pagulan o kon pagbanag-uob. Tugas ang ITCC kag localized thunderstorms. No? May mga pagulan nga tugas ang ITCC kag localized thunderstorms. Ang kabugusan naman sa aton kapungsuran, napaidalom sa mahinay hasta sa may kasarangan nga huyop sang hangin magahalin sa direksyon na sidlangan pakadto sa nabagat na nasidlangan east to southeast, no? Aton mabatyagan sa kabugusan sa isla sang Negros kag ang kondisyon sang aton kadagatan kalmado man hari kita sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagduludapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos ini siya ang aton wave height 0.6 hasta sa 2.1 metros ang aton nga astronomical tide. Kag alas 11:08 karon sa gabi ang taob naton 0.8 magabalos ang una sa alas 4:36 buwas sa aga, no? 0.6 metro. September 29 na, ano? Kag alas 5:40 sini nga hapon nagtunod si haring adlaw magapakita ini sa alas 5:36 buwas sa aga. Ari kita nagahamboy 25 hasta 32 degrees Celsius o 67 hasta sa 89.6 degrees Fahrenheit. Amo lang ni, lakat sa aton tiyempo sining gabi action barang. Salamat Aksyon. Mayong gabi. Okay, welcome. Action Firing Line. Gana Republika sang PDMPD nagdala sa inyo sang labing ulihing lakat sang panahon sa sabong Webes sang gabi September 29, 2022. Action Firing Line. Ang Pilipinas, temo ni, daw wala gina
Dawala ginaliwatan sa mga bagyo ang pungsod sa Pilipinas. Kumado naman ninyo halin sa super typhoon nga si Carding, di ba? Ginsundan ni Luis. Si Luis nagagwa na sa Philippine Area of Responsibility akon par sa mga pag-asa nagsilima ka-aksyon nga bayara sang anob tubtob siyampa ka mga bagyo ang posible nga magsulod sa Philippine Area of Responsibility tubtob sa bulan sang Disyembre. Action firing line. Daw hindi mayong balita mag-amo sila mag-aksyon, no? Kay ano ba na ang sitwasyon tadi kon may bagyo nagatintihin kita. Ang nagsiling sini amo si Pag-asa Administrator Vicente Malano, may arasang public briefing subong Thursday mo. Ang siling ni Malanon, no? Malanon ang yesterday family name. Ang siling niya sa sunod nga bulan sang ining October, no? Kundi sa Domingo, Oktubre na kita, may 2 tubtob 4 ka mga bagyo ang mga posible nga magasulod. Sa rabot naman nga Nobyembre may 2 tubtob 3, kag sa Disyembre may 1 tubtob 2. May kuntani kun kwarta kag kayuhan lamang ang magsulod, no? Pero kundi kampiyon. Pero kung bagyo gani ay warat gid sayod kay kung hindi halit sa propiedad, kabuhi sang tao ang nagkakahalitan o kung nagakadula sa kalibutan. Action firing line. Ang kanabuon sang mga ginatawag nga super typhoons nga nagasulod sa Pilipinas, nagdamo man sa mga tuig 2022 nga nagdamo ikumparar sa mga nagliligad nga tuig. Kaya ang pathag dari sang Pag-asa kag pathag man sa mga counterparts sa ibang pungsod sa ibang nasyon, ang ginilisan nila gali ang definisyon sa super typhoon, no? Daw kadalom ni mag-amo sini, pero aring explanation nila ho, no? Simple ba lang gali iintindihon kung matihan mong ila sa ding explanation. Kay sang una, ang tropical cyclone dapat mayara kabaskugon nga hangin nga at least 220 km per hora agod i-considerar bilang super typhoon. No? Sang una na siya nga tropical cyclone 220 km per hour agod nga matawag na siya nga super typhoon. Action firing line. Pero sumong ilisan nilang definisyon amo ni rason kung ang nagdamo ang super typhoon. Subong ang tropical cyclone nagsiling dapat at least 185 kilometro per hora na lamang pwede na ma-categorize bilang super typhoon do kadako gid sanggin nubo yan, no? Humalin sa 220 km per hour ginpapadaog sa 185 km per hour, no? Super typhoon na siya, mag 125 km per hour. Action firing line. Kaya mo na ang rason gali ang kabaskugon sa hangin ginpanabu-dubuan bla. Amo na nga damo ang super typhoons sa mga tuig ikumparar sang naglilikad. Ti ang Pilipinas, damo ang Pilipinas narakip ba no? Damo ni mga kaupdanan, mga pungsod nga miyembro sang World Meteorological Organization. Akon bagyo ang hambalan, ang nagasugod 185 km per hour, ginakategorya na nga super typhoon. But sa lingon, isa lang ang ila sa ginasunod nga definisyon. Action firing line. 704 Action Radio Philippine Standard Time. Kulbahan kita diri sa Pilipinas kung makabati kita sa super typhoon mo, di ba na? Ano ba lang nga bagyo ang nagasunod sa pabinsaron nyo? Kung mag-super typhoon, di ba Yolanda, lanto abla kung pilang ginbilin nga halit, kag pila ang ginabilin nga patay sang super typhoon Yolanda. Mayo lang, no? Kay may mga super typhoons gibang kita, yan esperiensyahan sa mga tuig 2022, pero hindi kaangaya sang
batasan ni Yolanda. Action firing line. Tikon bukadon tang libro sa listahan sa mga bagyo nga nagwaswas diri sa Pilipinas subong tuig 2022. Ang mga bagyo nga angalan Henry, Josie, kag Carding amo nang gin-consider nga super typhoon. Pero sa tatlo nga ni, ini si Carding lang amo ning naglandfall diri sa pungsod sa Pilipinas, no? Amo to sa ang rason nga ang Carding among ginkabig dako-dako nga bagyo nga naghalit sa Pilipinas sa nabilin sang dako nga kahalitan, no? Ikumparar tabi sa mga super typhoons nagligad, no, nga mga tinuig. Nagligad nga tuwing 2020 ho. May kabagusan nga 4 ka mga super typhoons ang naganot sa Pilipinas. 4 man nagliligad nga tuwing 2021. Action firing line. Why sang mayo nga idulot basta bagyo Kung ulan medyo okay patani. Pero kung bagyo mga kaksyon, tanan niya apektado, hulag sang tao, negosyo apektado, ari ang pamatuod ho. Kita nga mga tao diri sa Pilipinas, dapat maghanda kay sa pila ka adlaw mga kaksyon, bangod sa pila ka adlaw kung pag-asa ang pahambalon, no? May ara sang pagsaka ba mo gining mapulupinot kag upload pamatian nga say sa balita mo ang saka. Action firing line. No? Dapat maganda kita kay sulod sa pila ka adlaw siling ni Agriculture Undersecretary Domingo Panganiban sa public briefing, pero ni gapati ko nga dito ni una maapektuhan at dito ni una mabatsagan sa area sang Luzon nga motong waswasan gid sang bagyo, ginalitan sang bagyo. Hambal ni Agriculture Undersecretary Panganiban sa public briefing, siling niya sa sulod sang pila ka adlaw paabuton ta ang pagsaka sa presyo sang bugas kag utanon. Action firing line. Bangod sa ginhalit sang nagbalbal nga si Carding, kinalitan niya mga pananom dito sa area sa Luzon. So dako ang value kag volume sang agricultural losses. Ang siling padali ni Panganiban, 15 to 20% ang posible nga isaka sa presyo sang mga balaklon sa merkado. Bisan 5% na gani, lang gani, sakit na, ano nagadayan ang 15 to 20%. Action firing line. Ang datos ng DA as of September 28 nagapakita nga ang presyo sang well milled kag regular milled nga bugas ara sa 40 kada kilo kag 38 kada kilo didto na sa may Metro Manila sa mga merkado sa Metro Manila. Action firing line. Dari sa aton mas mahal pa yung gani, di ba? May 42, may 45 kita iya nga presyo sang bugas de. Mayo lang sa Metro Manila gali magabani. Action firing line. Las 7:08 Action Radio Philippines Standard Time sa mga luyang magpadala sa ilang sa mga mensahe. Ipadala lang sa amo sa ring text hotline 0996-3757-0874. Ulit-ulit, suliton ta 0996-3757-0874 ang amo sa ring text hotline. Action firing line. Sa mga nagpadala naman sa mensahe, timbrado pa, advance nga mga mensahe sa ato sa ring live stream, basta kasarangan lang kag di lang tama ka laba nga mga mensahe, okay gid tagaan ta na sa hustisya nga dugay. Sa wanta ang balita sa bahin sang lokal, mga kaaksyon sa lokal, kolera sa Negros Occidental, strike 7 na. Action firing line. Strike 7 na abot sa lingon. 7 na ang kumpirmado nga kaso sang kolera dari sa Negros Occidental. Wala pa nalabot ang surat sa Bacolod. Ang surat sa Bacolod may isa, di ko nalikip tang isa, 7 plus isa, kundi 8 tarani. Action firing line. Firing line. Ang sunod sang Silay, amo ning may pinakadamo nga naigo sang kolera. Ginigo sining balatian kay halin sa 3 lang una, gindugangan 2.
ang ulihi nga nagdugang duha, ang duha ni residente gid sang syudad sang Silay. Action firing line. So, sumaka na sa 7 mga kaaksyon. No? Ang 5 kun sa mga balaklon pa, kinumpragid sang Silay. Oh, isa sa Victorias, isa sa Banwa sang EB, Magaluna. Oh, lonsay mga lugar ni nga namtang sa ikatatlo nga distrito sang ato sa nga probinsya. Kaya ginasigaw ba na bong lakson mayara sang pagkabalaka nga nabatyagan. Siling niya hindi pa naman makabig nga maka-alarma ining kaso ni. Pero siling sang amay sa ato sa probinsya, mangin alarming inikon, wahay sang ginhimo nga tikang ang gobyerno probinsyal kag ang lokal nga gobyerno o kon LGU nga apektado sa ning kaso. Action firing line. Una nga nagpalayag sang iya plano ang Silay pagi sa kay Mayor Judith Gallego. Si Mayor Gallego, isa sa mga alkalde sa Negros Occidental, nga way niya sang problema kung tawgan kag kung interviewon sa radyo ora mismo sa Batsyan Sigida. Action firing line. Kundi damo sang nagadayaw siya nga mga pamuluyo dira sa may Silay City ho. Hindi pareho sa iban nga mga alkalde sang Banwala Maligid alkalde sang syudad dira sa may Southern Negros Occidental na bisan ginapadalaan mo na sa mensahe sa iya sa communication kag ginatawgan mo abot lang ba si may pagka-high-tech niyang cellphone bla ni Mayor ne, no? Ginapadalaan mo sang mensahe kag ginatawgan misa ka tinaga kag sabat nga huo kag hindi o kon maghambal malambi alang-alang wala gid batia Action firing line. di blang ya sa nga city administrator nagresign why gid batia kung ano ang iya sa nga reaction ano nga sudad niya raho kaman kalang city ho Action firing line. karon lang kaya tagan taga sang panahon tagaan ta ni tiyempo, tagaan ta gid ni minutos, no? Para ipabalo sa iya mga pumuluyo na para mabalaan sa mga kabankalanon sa mga botante sa isa nga lugar, no? Kon anong kakatabo sa inyo sudad sa bungda. Action firing line. Karon lang kay ko sa mga pagkaon pa timplahon tagid sang mayo-mayo ni ang timplada blang way sang kapin kag way sang kulang. Action firing line. Firing line. Balikan ta ng istorya sa kolera kay di na pwede mabaliwala ining kolera nga ginatuwag ni, no? Balikan ta ang alkalde sang Silay para ibaloon ta kon bala may dugang sila nga tikang nga ginapatigayon, no? Subong nga ang kaso sa sunod ara na si Lima kun isip-isipon tabi, no? Ang ginhalaran kun di ko masala 3, no? May isa sa Lantad, may isa sa Eustaquio Lopez akon ginatawag nga E. Lopez. Kag ang ginahimo man sang gobyerno sang EB Magaluna abi, no? Kay may nakuha kita nga statement gikan sa kay EB Magaluna Municipal Mayor Marvin Malacon bisan isa lang kakaso ang na-record sang EB Magaluna hindi man pwede baliwalaon nga man kung sa mga binugoy pang istorya di mo lang nagasugod ang damo ha kundi sa jutay. Action firing line. Baka number 2 ka kung di ka maagi number 1. Action firing line. Firing line. Ano ka ba, Jikiro? Din nag-umpisa ang 2, ang 3, ang 4, kundi sa isa. Action firing line. Ang isa, pwede gid nga mahimo isa lang. No? Pwede gid ya nga hindi na magduha, di bla? Pero ang 2, hindi gid ya pwede nga magduha kung waay ang isa. Action firing line. Doon nag-mathematic na to ba? Bisan na isa lang kaso dapat man nga tutukan niya, no? Ibaloon ta magkaroon ko may tiyempo pa kita, no? Kung available man no? Ang time ni Mayor Marvin Malacon sang EB Magaluna. Action firing line. Magababangkot sa inyo nga Victorias Action Marlon, wala may gunlawag Victorias may isa magkakaso. Dason lang na. Action firing line. Ay perme na sako ang ilas sa mayor, no?
Kabati kagabi interview Action Henry sa radyo, sa telepono, ang mayor sa Bangsa Victoria, sumagiday. Action firing line. Sa personal, kagi man na interview siya personal, gali kay damo nga bilya, nagatingob. No? Pero kung permini sako, no? Tiya ba na guro, insindihan ta nga sako, no? Pero kung ang sako nila ni, tinuig nga siya nakuay, gani gibalabot nila ng istorya ya. Action firing line. Ano ba ginibaw sa nga balita mga ka-aksyon sa bansang nga lokal? Ang mga tropa sang gobyerno nga may ara sang obligasyon kon papel para magpabilin sa katawhay kag karinong sa pagsugod sang pila ka mga aktibidad sa Mascara Festival. Ginasiling Super Mascara Festival diri sa Bacolod kay na sa hapon na balita gintipon ni sila, no? Sa compound sang Bacolod City Police Office kon BCPO. Action firing line. Ang tawag sini Send Off Troops and Resources Ceremony, no? May police, may militar, may firemen, may Philippine Coast Guard, no? PCJ. Butlang ko totoong idol ta. Philippine Coast Guard, chief ato guro teka to mga matagas ko opisyal mo sa katusan ng mga law enforcement agencies. May K9 unit, no? K9 unit, mga handler sang K9 blade unit na ngido balang sus kunway ka linibo ginagasto ko dadlaw di na mabuhi. Action firing line. Tapos lanon man isa sa mga maalam nga rasa sang ido ng K9 nga ginatawag, no? Ara ba nang bitaw, mga traffic enforcers ta kag ginatawag nga force multipliers. Kay na nagtelelipon sila dito sa compound sang BCPO. Siyempre, ginpahanomdom sang ila sinita sa tagsa ka mga obligasyon subong nga webas palabang. Ang maskara activities opisyal nga nagasugod Domingo, lantawan nyo na sa kalendaryo nyo bala. Domingo pit sa 1 sa bula sa Oktubre, no? Action firing line. Timing gino, Domingo, no? Way sang obra sa taladapan sang gobyerno, way man klase. Ti kalabanan nga mga tao linagaw ina siya. Pero boss, palamang Biyernes mga ka-aksyon, sugiran da ka mo. May ara na ya una nga pagtililipon, no? Matabo ni dara sa may grounds sang Bacolod City Government Center. Subong malalabay ka ba kami dako na naging tablado na butang. Action firing line. May ara sang palagwaon da paagi sa ginabansagan subong sa Pilipinas nga music icon. Tidamo man sang music icon. Galing kay kon siya ni mag-perform ga dagsa kagapanong ni mga teenager. Action firing line. Si Toto Rico no? Si Toto Rico Blanco, no? So kuno na sila bambo sa ginatawag River Mayan, di ba? Kung di ko magsala, no? Ano to kaya di ko di familiar gi sila. Si Rico Blanco. Kaya nagdag-separate sila duwa. Music icon Rico Blanco. Maga-konsyerto sa kabati, singer ni siya, no? Hindi ni siya dancer. Tigoro by kabalo magsaot goro si Rico Blanco. Action firing line. Naga-konsyerto siya dira sa ginpahamtang subong entablado sa ground sang Bacolod City Bacolod City Government Center, no? Di na ako magtawag new, no? Kaya na bag-o no? Bacolod City Government Center na lang. Sang una, new New Government Center kay bag-o, ti subong matamat gidaan na. Action firing line. Ang tawag sa kick-off sa lubong. Sa lubong, no? Daw pa sa lubong, no? Ay isalubongon guro. Isalubongon, isugataon, abi-abihon, no? Ang pagsulod sa bulan sang October yung bati ko may countdown. Baudo temprano pa New Year ba? Action firing line. May countdown, ti magsilig kita countdown, malaputan gali ni las 12 itong gabi. Di ba? Kako ni countdown mo, ang pag-umpisa sang adlaw sa bulan sa Oktubre, hulaton mo gina ang 12:01 AM. Action firing line. Damo naman isang mapulaw mga muning plastada ni ho. Amo na nga importante diri ang presensya sa ato sa mga otoridad. Amo na nga pagtililipon, di ginamalikawan niya ang makahulubog nga ilimnon. Action firing line. Di ko na pagimunuhon dang illegal nga droga. Kabalo na sila.
damo-damo sang nagkaradakpan ng ligad ho. Nga ginapatihan na makunta nito ang panigana sa Mascara Festival. Nagkaradakpan, nagligad mga action. No? Ang palagwa on the kick-off sa Lubong plus may mga, hindi ba naguro magkabig pa aman na. No? May mga makigbahin sa sining konserto ni may surprise guest. Surpresa nga bisita. Ang pamangkot kung bala artista. Di klaro naman naguro sa pagpati nyo. Kung di artista, dugukan sa tawa. Action firing line. Di niya pagdugukan sa tawo. Kay bisan pa nagligang kampanya pa lang, ang grupo Asensobla, di bala artista to, makita mo to, makita mo wala artista. So mga dumaog ang mayorya nga kandidato sa grupo Asenso sa babagunan di sa nadawang alkalde si Mayor Albe, wala sa artista, di na mahimo. Kay base ang kanamuon sa mga artista nga nagbisita sa Bacolod sa panahon sang kampanya, malita. Subong nga mas karaba si magdoble o kung basi magtriple pa. Action firing line. Manang-manantayan nga senaryo kay kung festival director ang pahambalon na kakson, it's all systems go. No? All systems go na. Si balaunta kung ano ang bala mayara sang dugang nga plano nga gin apply or i-apply ang Bacolod City Police Office sa gin patihan kaina nga send off ceremony ang spokesperson karon sang BCPO ang spokesperson ang pamuno gali sang operations sang BCPO no si Police Lieutenant Colonel Lester Liada makaistorya ta. Action firing line. Alas 7:21 Action Radio Philippines Standard Time. Ano pa ba sa nga balita sa bahin sang lokal? Duha ka mga undersecretary sang DOH nagsaksi sa Special Vaccination Day sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental, kaina sang aga. Action firing line. Dr. Kenneth Ronquillo, kagatorne Chared Mercado Grande, maninduwag ka mga undersecretaries. Naghibalo man sila kung ano balang nalabutan na sang Pinas Lakas Nationwide Booster Campaign sang Negros Occidental. Ti ang panawagan ni Yusek Ronquillo sa publiko sa mga Negrosan nun, no? Kabay kooperahan ining Pinas Lakas Campaign nga di. Para nga ang vaccination rate sa siling kampanya ni hindi man siling masiling gamay-gamay gibla, no? At least malapit lang sa ginatarget. Action firing line. Kabante medyo pigaw subong ang resulta mga kaksyon, no? Ang target daw kabudlagid labuton. Ti kon bulig kag suporta siling ni Ronquillo, kon bulig kag suporta sang sentral nga talatapan sang DOH, way man sang problema ara yang DOH Central Office sa Permigid, no? Kay araman ang regional nila nga talatapan. Himuon nila para lang nga mabuligan. Bisan di kayo mawalabot ang ginahandom nga kadamuon sa mga dapat babakunahan sa pag-abot sang first 100 days. Ni Presidente Marcos, matupad na ng first 100 days ya. Sa October 8 now, tini pinaslakas de, ang target sila, babakunahan ang 23 milyones ka mga tao sa Pilipinas. Action firing line. Pero kabod, lagid labuton na ako kay ang tao malungo pilit mo, hindi na mapilit, kaya bang kasuguan, wala ba sa layina, kung piliton mo karon ba kung tapungulo niya kabla. Action firing line. Madugan-dugangan lang okay na na. Tis Governor Bolakson, lakip magkina sa nagsaksi sa saring vaccination day, apang may ara sa medyo masubo-subo nga palihag kayo na kabanti. Ang vaccination rate na sa Negros Occidental, may angos sa ring Pinas Lakas Campaign, medyo manubo ang performance, porti o Japon nagalaom sa paglaom, di? Nga mangin maayo sa palaabuton ina kon kooperahan lang sang publiko. Action firing line. Alas 7:24 Action Radio Philippines Standard Time. Ano bagay ay nagabalingaso sa mga balita sa bayan sang lokal. Ari na nagka-interest ko ni sang balita niyo. No, dari man sa atos Negros ni o galing kay dito ni sa Piak Isla, no? Negros Oriental ini sa nga balita. Hindi naman pwede ning pawalaan kag baliwalaon tala ni kabante
Negros man mo, dali man sa aton lapit ni, no? Angot ini sa resulta sang nagligad nga eleksyon sa pagkagobernador ini nga posisyon, no? Dali sa Negros, sa Negros Occidental, waya sa problema, way isyo niya ang resulta sa nga eleksyon sa provincial nga level. Dito sa Negros Oriental, problemado to ang resulta, damo sa nag-question to, kag nagka-tension to mag-action. Negros Oriental, ang balita nga may ara sang ginpagwa nga desisyon or anunsyo ang Commission on Election o CONCOMELEC sa reklamo o kompetisyon ng pasaka, grabe din nga sitwasyon sa Negros Oriental kung balikan to mo. Ang resulta sila mo, man nagligad nga eleksyon, arigaan ta kamo sang gamay lang nga background sila. Ang mga nagkandidato sa pagkagobernador sa Negros Oriental, apat. No? Apat na nagkandidato. Dari na nagsingking isyo ka reklamo niyo. Ang apat ni Henry Teves, si Doc Mark Macias, Ruel Digamo. Kayang isa, Ruel Digamo. Duwa ka Ruel Digamo ang dumalagan bilang governor sang Negros Oriental. Sang way pamatigayon ang eleksyon, ang naga-serve bilang governor da si Ruel Digamo. Pariyogid ang ilang sa apelyado, spelling sa apelyado, naglain lang sa spelling sa ngalan. No? Ang santo incumbent governor, Ruel as in R-O-E-L. Romeo Oscar Ico Lema. Ruel. Mura siya ang incumbent governor that time. Ang isa pa ka nagdalagan, ang Ruelia R-U-E-L. Romeo Uniform Eco Lema R-U ang dumalagan. Tikadamo to sa Tomas Kilay nga supporters ni Governor Digamo nga sila nga. Sino na sa? Sino na sa? Nga nagdalagan na sa iya? Misin otomang koton mong masiling sa sabat gadya. Palingin na. Action firing line. Ang ginatawag lang ang nuisance bla. Bisasin olang to ang mangkoton mo. Galing ka bante. Mareklamo bantuod, dalabutan eleksyon, nagwa ang resulta, ang subo-subo nga resulta magka-aksyon, kay daog to si Henry Teves, mas damo ang boto ni Henry Teves. Ikumpara to sa incumbent nga si Ruel Digamo. Action firing line. Amo ning rason kun nga ang naglabot des punto nga magin file nga petisyon. Ang resulta to sa eleksyon ang nagapungko nga gobernador nga Digamo na pierde. Kaya ang declare to nga nagdaog amo si Henry Teves. Aryo, ang abanse ni Teves kay Digamo, governor nga posisyon, 19,435 lang. Kon governor nga posisyon, gamay ni sa abanse. Action firing line. Mag 19,000 plus, gamay ni governor nga posisyon. Ang balita, nga ginanunsyo sang COMELEC subong adlaw, good news ni sa para sa anay governor nga si Digamo. Kaya ang COMELEC nagbando nga dapat i-deklarar nga invalid. No? Null. Invalid. O kung sa mga Tagalog, paipawalang bisa. Ang 2022 election victory o kung ang kadalagan ni Negros Oriental Governor Henry Teves, nagligad nga eleksyon. Ang siling ni COMELEC spokesman Rex Laudianco. Action firing line. Ang boto nga nakuha sang isa ka Ruel, atong Ruel lagi na siling nga nuisance, may boto ba siyang mo? Ang boto yabi nyo pila, lapit piya 50,000. Action firing line. Di nga ngambal sang iban, tani makadto pa to tutuod nga Ruel at sa isa ka Ruel. Action firing line. Sa incumbent governor, ang siling sang COMELEC makaksyon kung sumasumahon, ang boto nga nakuha sang isa ka Digamo nga gindeklarar bilang nuisance candidate
no? O konti mo nang siling tabala, kandidato nga panglito, kandidato nga kung sa aton pa daw palingin ulog. Action firing line. Ang nakuha nga boto nagligan nga eleksyon ni Ruel Digamo and Ario E.L. Digamo 49,039 makin mo damo pa siya damo pa nga boto ka ni 49,039 no nagpareho lang kamo ngalan sang ngalan ka Bilyado sang nagapungko nga governor paglagan mo lapit pa 50,000 nakuha mo. Action firing line. So, kung ining 49,039, kung idugang sa nakuha nga boto ni Anay Governor Ruel Digamo, ang boto ni Anay Governor Ruel Digamo, 281,773. Kung idugang mo to, kaya ang hambal diri sang COMELEC, no? Dapat makadto ni kay Anay Governor Digamo, ining 49,039. So kung idugag mo sa 281,773 nga boto nga nakuha ni Anay Governor Digamo, ang boto sa Anay Governor matupa siya sa 330,812 kag maabanse sa boto nga nakuha sang gineclare sadto nga nagdaog nga si Teves nga 301,319 lamang. Action firing line. Grabe ka interesante nga balita, no? Pero karkulo ko hindi pa rin siguro final. May mga legal remedy pa guro nga himuon di. Ang yapyag nga kampo. Kung basihan talang ang desisyon sa bansang kabalik atong nagpapili nga si Ruel Digamo and Ario E.L. Digamo. Ano man? Ginsugo lang agud tong gamuhon tong pinsara sa mga botante mo na. Action firing line. Mangkot lang ato na kay di na ni bagos pala matin-anta damo na natabo nga mo nga senaryo ugaling kay ini nga petition ho gin paboran sang kumalik ko. Action firing line. Nagpabor iya sa nagareklamo nga si Anay Governor Ruel Digamo. Action firing line. Firing line. Alas 7:32 Action Radio Philippine Standard Time damo sang ga-text na rin sa akon nga communication, no? Angot ni sa ginmuno kung maras kabangkalan, iniga pa dalang mensahe sa aton, no? Taga-kabangkalan ni sa, ibang daw hindi lang mapakilala, bla. Kaya buruhon ko, City Administrator. Ang balita, angot sa ni, ara nakasentro sa Kabangkalan City, mga kaksyon. Ang balita ng Anay Board Member sa Negros Occidental, Attorney Reynaldo, kung mas kilala, na si Lolan Novero, nag-resign, no? Bilang City Administrator sang Kabangkalan. Action firing line. Ang tawag sang iya sa resignation, irrevocable resignation. Ang petsa kapon lang, September 28. Ginbaton sang City Mayor's Office kahapon man, September 28. Based sa dokumento nga nakita naton kagay padala sa aton. Ano magsiling nga irrevocable? But silingos na hindi na mabawi, no? So hindi na pwede nga bawion ina nga resignation ni Novero kay irrevocable resignation. So ko gusto kag hindi sa alkalde sang Kabangkalan, madayon gid ang pagbiya ni Novero. Action firing line. Kita lalupang doon ganing gabalita, di kag dapat na ni matagaan isang patag rason sang una, sang mismo nag-resign. Ag sa opisyal, nga ginpasakan sang ginhatagan silang resignation letter nga ni ngaman. Ti si Rovero nagsugod pangalagad, City Administrator, nagligad lang nga Hulyo 21. Nagligad lang nga Hulyo 21. So din naman kita isipay naman ta, mathematic naman ta. No? So kung isipon ta, sobra lang 2 bulan nag-resign. Hindi ka ba na matingala na? Kung ikaw taga Kabangkalan, hindi ka matingalas na matingala gid eh. Action firing line. Nga ano ba na ang rason nga nag-resign si Atty. Novero? Kagabi pa lang sa Action Firing Line kay basta Miyerkules. Si Action Art ang nagapungko diri sa Action Firing Line. Natingwaan na di sang Action Radio Bacolod nga makuhaan kuntani sang pathag. Ang mismo nag-resign nga si Atty. Novero
ang sabat ni numero nagayo siya nga hindi siya na makakomento, no? So okay lang na, okay na siya, no? Mayo gani kay nag-reply. Sang saway nag-reply, no? Nagsabat siya, nagpangabay siya nga hindi lang sa makakomento, no? Sa ika-3 nga linyada sa resignation letter ni numero, dari na aryo, munuhon ko lang, nakasulat na, I believe this sacrificial act of resigning. Kung sa aton pa, sacrificial act, ano ba? Daw give up lang ko anay na, no? Muna ba lang? Bisan pa nga ang ginimo ko medyo makatugas ang disadvantage. Muna sa? Sacrificial act, himuon ko for the sake of something else. Ang pabangkot sa bungsang kabangkalan, simple man lang, ano ang natabo? Naglain bot ni Novero? May wala nagustuhan si Novero sa palakas sang alkalde? O kung maiban nga tao, magluwas sa alkalde ang rason sa pag-resign sang city administrator. Action firing line. Teko na ko ang pabangkoton sang mga taga-kabangkalan. Damo ganda taga padala misis sa ato no kapakilala taga Bangkalan no. Kung ako magkuton sa taga Kabangkalan ko nanong rason, pulo ba sinsagid kay way ko sang isabat sa inyo da. Way ko sang isabat nga patod sa inyo, magluwas lamang to sa resignation letter nga muno ko sa inyo, no? Ang masugid ko lang nga ang function sang city administrator ang ara nakamandato sa idalom sang Local Government Code of 1991. Ara na si dalom sang Section 480, Article 10 sang Acta Republica 7160. Ang city administrator isa man na ka-government employee, empleyado man sa gobyerno mo, yang isa na trabaho mo ni. Ara na paidalom sa otoridad kag direksyon sang alkalde, sang mayor. Action firing line. Sinong mayor dahaw sa Kabangkalan, di ba si Benji Miranda? Ang city administrator naga-supervise, naga-monitor, kag naga-coordinate sa mga activities kag function sang mayor's office. Nagadihon ina sang plano kag direksyon sa administrative activities sang syudad. Action firing line. Muna masugid ko guro kabanti way mako sang isugid sa inyo kay way magid pa interview da ang pila ka opisyal sang syudad sa Kabangkalan ho. Action firing line. Anong bot sa lingon? Ang Kabangkalan subong way nasa nagatindog city administrator way paguro kay way ban nagpabalo. Kay nagbiya naman kabay irrevocable resignation, di na pwede ito babawi ang resignation no sang city administrator. May kapabangkot diyo sa ako sa nga cellphone ho kag sa live stream ta. Tagalog speaking pa. Sabi nila, Mayor Miranda, nasaan ka? Action firing line. Daw title mo sa pelikula? Action firing line. May pwede ta dakson nilre timo ito gingutom ko sa isyu ni sa Kabangkalan ho. Action firing line. Ti amo nang pila lang ka pamangkot na sang Kabangkalanon mag-action. Anong plano ba daw subong sa syudad man, Mayor Miranda man? Sino ang pwede ibolos bilang city administrator? No? Tandi, sulo sabat ka man bisan yes or no lang? Haling kagabi, o sundan kay nasa ang agaho? Nga, pag tingwa ko tanda sa Action Radio, nga, bakwaan ka bisan simple lang reaksyon o kung explanation kung pagpatag. Action firing line. Galing ba si kung hindi gusto si Mayor Miranda nga disturbohon bla. Ti kung mag-amo na ang plastada, kag kung may mga balita ang isyo dara sa Kabangkalan, ang itayak sa radyo bakulod sa ang iban nga opisyal dara nga pwede gid makapatag sa publiko. Action firing line. Kay na base kung matingala ka bala nga may nagtawag na nga numero, humalik gabi kay na sa aga, Action Radio na Mayor. Action firing line. Kung naka-disturbo Action Radio sa imo, mga dala kami pasensya. Kagti,
Malinamon nga hindi gali kaya pwede nga maistoro bisang minutos lang. Action firing line. Mamulang tani naka-simple mo, no? Mula naka-simple, no? Sa mga taga-kaman-kalanti, way ko sa isabat na sinyo, kadamo sang gatek sakon diyo, no? Sa sading isyu ni, sading isyu ni dabo sang palamang kutanon nga dapat masabat di, no? Nga nag-resign ang city administration. Sinong una dapat magatatahag di? Ti siyempre ang nag-resign nga si Novero. Ti pangabayang to siya nga di sa makakomento. Kung padalban pa rin, di tababasol sa Novero di. No nga hindi sa magkomento bagod basi may nagakaigo man siya karason. Di ba? Kag basi to nagalikaw man lang si attorney nga makatuga pagidya sang dugang isyu. Action firing line. Or base ginatugyan ya nalanggid sa alkalde ang paghatag sang reaksyon. Action firing line. Wala sang iba no kun una nga tao nga dapat gid magpatag reaksyon kundi ikaw mayor. Kay ikaw ang alkalde o kun ikaw ang amay sang syudad. Kun hindi gid kag budlay para si imo, padala lang mensahe kay para mangita kami iban nga opisyal nga pwede gid masugilanon na. Action firing line. Amo lagi niya ka simple kung pwede pa lang ang nagapadilhig tabis kilidalan da malita ba si kumay nabalaan da padala ka mo mensahe ba di ba si kumay nabalaan ka mo kung tanong rason nga pag-resign eh Action firing line. kag ba si mapatihan lang ti kundi mo na lang nga to sa nga interview. Action firing line. Sa mga kabankalanon nga nagapadala diri sa mensahe kag palabang kutanon wala na ang pwede ko balo sa inyo. No, pasensya nga hindi ko masabat ang inyo sa mga pamangkot. Pero sige lang nga. Padayon lang kabag yapon, padala diri sa mensahe. Mas mayo lagid gani kon mensahe bla angot sa pagpalakat sang gobyerno sa inyo sa nga syudad Subong, basahon tagid na no problem. Kabay pa nga wala kamo naghinulsol sa ginhimo niyo nga pagboto nakaligad nga eleksyon dara sa may Kabankalan City. Action firing line. Paglingi ko la City Media kina pagtangla ko 42 na og nasig oraso. Action firing line. Sige, sa ato sa nga pagpanumbalik mga kaaksyon, ang balita may kantanan sa kolera unahon ta kay maistoryata kay Mayor Judith Gallego. No, si Mayor Judith Gallego sa Silay City sana sa lenta na way gid problema mo. No, pag text mo yaw rin mismo raga sabat yun. Action firing line. Ang Silay City, Kabankalan City, parehos man lang nga syudad, di ba? Do pareho man lang gani yang sitwasyon nila galing kay mas manggaran no gidang Kabankalan City action na Henry, no? Dason nga tuig gani guro may airport na da. No? Sako ng pagbisita da sa mga turista. Action firing line. Alas 7:43 Action Radio Philippines Standard Time. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay sa... Okay, acknowledge na rin ito sa mga gabanitor sa live stream. Bikot tabin si Bantong, mayong gabi, Mego Benz, kay mayong gabi si Muda, si Rolando Mercado Montaño Jr., watching, Toto Rolando, si Nong Jimmy Tuga sa may Greenfield, monitor sa Tuga Family, okay, si Marita Ebe, Eme Flores Escalante, no, kagkay paring Roderick da, kamusta lang da, no? Sa ato sa live stream, mundohon tayo Roland Swanke, good evening, watching from Buena Vista Rizal, Pontevedra. Leia Younger Esquivel, okay, good evening Samar, monitor from Talisay City. Raymar Gicano Halyazgo, monitor lang kami di always sa Valladolid. Tamyaw ko lang na yun, family Halyazgo. Gicano Salvatierra Robles Cabalfin Kagatapayan family. Sioma Luminar Aman. Athia Kimeriman, Teresa Linaha Kayaw,
Geraldine Hauhides, good evening. Ari kami sa may talaptap, La Castellana. Maria Lia Marabailes, Banag Glorioso, good evening, Action Mar. Monitor lang diri sa Camellia, Bacolod South, Barangay Tangub. Milal Oligo, arama si Kirina Villaflor, rainy evening, Action Mar. Tamyaw ni Milail, si Vanessa Star, kag Dokpat Mayo, Jinky Dialagdon. Si Noel Amaka Alex Montesa. Melvin Peñafiel, Kirina Villaflor, ari kami sa may Pandanon, Don Salvador Benedicto, Patamyaw, Aldrich, John, Apil, Armando Ibanez, Lilia Ibanez, Ferdinand Villaflor, kag Arlene Villaflor, Lolita Dialagdon, and Jose Dialagdon. Salamat gid, more power, Action Radio. Sige, si Kirina Villaflor, pakigreet man, Jinky Dialagdon, from Arizona, USA. Arlidan Makoy, monitoril lang ko di sumaglihog tamyaw sa Baktuda Drivers. Si Karen Miraflor, good evening, monitor lang, Barangay Tagub, God bless. Okay, sige, salamat. Lilian Tadina Claridad, good evening. Ara si Carl Kenneth Acadiete, Leo Gret sa kay Susan Di Pasukat, Rosella Jesse, kag kay Bernalyn Prado sa Hacienda Lulubcon, Barangay San Jose, Ebe Magaluna. Rochelle Fulgencio Susana, Araban. Paul Spot III, Jern Ver Kalad, biyong gabi. Sige, salamat kita. Balikan ti Abando Dugay. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingala mo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Pag binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PNP kag PNP. Klaro ni nga misencounter gid ni. Apat ka mga persona napatay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Umpis ana, ano nang nahuya ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero balik, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gahulam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gahulam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na oo, pero may kuya ga-monitor sa result kami si mama kasi papa si buong ko. Bantayan nyo da kung kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo kung nadala kami o kunwari. Isang nag-confirm na sa akin nga kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala nagkik kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid ko online, mas lami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay, namiskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time, ang na medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung kisana, nang nahuya, ako maghulam. May pigado, tas kay ko sila. Madisurbo ko sila wala. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko per may makamit. Tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit. Tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita. Kay isa blurred man ang cellphone niya. Mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab. Siyempre kay isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa tab, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela. Damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God. May madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location.
But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa santupa, subong kang mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining, kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo, kag makahaladlo, makasilig niya nga mga kasaysayan katulad sang insudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga gisuguran tubtub sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Sa nga mga ayo sa ginubakal silpur kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basi kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si mga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo maduan muna kag Jan Diaz kag sa tanan ina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si mga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Aksyon Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon, paghatag sa paglaog. Yung Philippine Standard Time may tinero patay. Samar sa Maya Northern Negros naman, detalye sa ning balita with Aksyon Roger Gotib. Aksyon na Roger, mayong gabi, please come in. Yes, Aksyon Marlon, sa atong kini Aksyon Marlon Exact Station, ang isa sa may dalan Camaranion. Diri sa atuwangan sa isa ka gasoline station o FedEx gasoline station. Dali nagluntad ang isa ka shooting incident, dinigid lamang nga gabi Aksyon Marlon, kag may patay isa, kag isa pagid ang pilason nga naigo sa stray bullet. Isa ka maestra. Actually, ang lugar gini sa Wagsinit, Purok Masagana, Alfredo Maranier Street, Barangay Poblacion 2, Ciudad Sensagay, sa diin,
natabo dire ang ini nga shooting incident. Now bago lang ato na istorya ang investigador kay dito kita sa bayan sang ospital wala pa man sang record dito kay bago lang to gindalaman ng amuman nga mga bangkay sang biktima. Gikilala ini kay Russell Matarong Caberte base ini sa ID nga iya sini nga bag bala nga may ID. Kaga nakita dire nga ang pangalan niya mo si Russell Matarong Caberte, 44 anyos sa edad. Kag residente siya sa barangay Makiling sa siyudad ng Sagay. Now ang inisya ang may igo to visible nga igo action Marlon na anom. Ang visible nga igo sa tiyan, sa dughan, sa kilid-tagid, and then may ara pa siya sa nawong galapot pa siya tang kubo. Na mo igo ya kay actually sa subong sa crime scene kay subong may ginapabutakan pala din numero bala nga crime scene action Marlon nga may ari dire walo tanan o siyam tanan ka mga numero kag inisya mga basiyo sang bala nga ara sa kersada. So ang suspect sa karon wala pa gid ma-identify pero suno sa report nga magaliko ini siya diri sa sining gasoline station siguro matughong kag amuman ang nasa labat bala to baliko man di kay matughong man sang gasolina sang hinali lang ang dungan o nagasunod sa iya nga motorsiklo suno sa aton diri pagpangusisa nakasuksok sa pula nga bayang malaba ang buhok nga mo ang naglutang unang nabatian diri sa mga tao sa gasoline station ang tatlo ka mga lupok pero may sunod-sunod pa kasi dasod ka mga lupok pagid ako Marlon nga gintiro gid nga daw ginpinising bisan na tumba na ang ini nga biktima. So pagkatapos sila nagpalagyo siya pakadto dito sa going barangay Bato tubos sila nagdiretso lang hiyapon na to ang naka-motorsiklo. Ini naman ang naigo nga maestra matugtong matanig sila kilala ini kay Marilyn Mangulabnan Ianson 56 anyos na edad kag residente sa Puroksay sa barangay Poblasyon 1 siyudad ng Sagay gangkas siya sa Siningabana wa ta makwa ang pangalan siya Siningabana kay sa subong ara sila sa Lopez Foundation Hospital. Kag dito sila gindala agod nga dapatan man sila kay nga pagbulong ang report maigo ini si Action Marlon sa iya sining ini ang maestra nga nagabakride sa iya sining bala nga tuyo magkutari magtugong diri mo paglutang sini sang ini nga persona nga si Russell Matarong ang iya sining nga motorsiklo ginasakyan sa biktima yari pa sa karon ginakordon sa sulod sa police line nagaduag sang pula ang tangke kag manubo ini nga motorsiklo and then may ara nga sticker sang Kabalikat Sidicom nga iya sini nga motorsiklo pero ato iya ang ginasakyan man nga motorsiklo sang gunman wala pa man gid sang identity pero nakuno to Hirox daw mo na ang suno diri sa payag man sang iban kasi ini nga lugar ni matawo magini sa Marlon kaya tubang man isang mercury drugs mo kadamo na di ang nagalinabay bala. Actually may na-interview kita nga nagatambay gid siya kagara sa iya gid sining tupad ang natabo nga panglutang sa sining biktima kag suno sa iya nga hindi gid mulalungan kung sino ang itsura sa naglutang pero tay suno sa iya nga ragid siya sa matabo ang amo nga insidente. Lupok ng gulpi, naman sa lagang ko. Pila ka lupok? Una tatlo. May ara ko gid. May ara ko gid tatlo bagay. Ulan to, lagang ko dasan ngayon nagbalik niya. Pero ang lintiro bagay nga sa motor. Nang portion lang Action Marlon sang nakasaksi bla nga amo na ara gid siya tubang pero nandalagan siya pati kibot nga may naglupok lang gulpi. Subong panahin pang investigasyon sa mga tapos ang kapulisan kag hot pursuit operation sa possible nga makadtuan sang amo nga gunman kag wala pa man matubod gid kung ano ang motibo sa sining pagpanglutang
Action Okay. Marlon. Jer. Sa dire. Pangita. Okay, Jer. Jer. Klarohon ta lang nga, ining ngalan nga Russell Caberte Matarong, ginbase lang ni sa ID nga nakuha nga nasulod sa bag sang sinang gintero. Yes, Action Marlon. Sa bag nila recover, black and bag yan gintang lante sa Okay. police. Inang ID na inang ngalan Action Roger, may ara na sang nakapagkit dara nga nawong. Picture? Actually, wala ko makita. Pero ginpayag lagay na sa investigador. Kung saan paano na-identify niya based sa ID kung ngayon nakita, Dre. Sa bag. No? Pero basi kung may mga development pa man karon. Pero kay ano na to ni Sir Baluco, kay na nga muna ang pangalan. Yes, ang kining nga biktima, Sir Marlon. Kag taga ni Niger, taga Sagay City man. Ano nga barangay? Barangay Makiling, Siyudad ng Sagay. Ang Makiling, lapit lang na sa area sang crime scene? Ang Makiling, amo ni siyang alagyan, di subong pakanto, tapos barangay Makiling, pero maagi, tapos barangay Rizal, daso barangay Makiling. Barangay Lupisa na, daso barangay Makiling. At hindi man nagali Akson Roger Layo, kung may nakabati, nakapamilya, Russell Caberte Matarong, din sila pwede magkanto dito bang gagin nila? Ara sa Alfredo Marañon District Hospital ang biktima teron na tupamanto kuano ay pumadala sa morgue. Sa Marlon, no? So far sa mula na ay kahit aton pa rin usisaw man ko lang investigasyon sa kapulisan kaya may mga development karon sa Japon aton man ikadugang sa pila ka mga public affairs program sa Action Radio Bacolod. Direkta din sa ato lang tangan na una sa balita, una sa aksyon, ini sa aksyon Roger Gutib naga-report sa Bacolod. Action Radio. Action! Report! May panabago naman nga shooting incident, patay ining biktima kang masubo-subo nga balita de. May nasalabat ho sang nagatalang bala. Akin mo ang basiyo pilak-bilog to kung basihan tang numero gin pangbutang sa ato sa kapulisan. Mga 8 ka bala mga kaksyon ang nasalabat dire maistara nga nagangka sa motorsiklo ginaman yo sang banda yaman mapatugho magutani sa gasolinahan kinatabo ini sa atubang sang gasoline station dara sa Maya Sagay City ti mayong ti paalan to igo sang maestra nga si Marilyn Yanson Mango Labnan ti ang nakuha nga ID sa bag sang sining persona nga tiro mga kaksyon ang alan Russell Caberte Matarong, no? Russell Caberte Matarong, 44 anyos, taga Makiling, siyudad sang Sagay. Action firing line. Sabay pa nga badakpan ang ganbano kung taga Luthang to kay muna Pernebla. Matian naton ang mga shooting incident dari sa Bacolod sa Negros Occidental. Nga shooting incident lang, huwag kita kabati nga pagkatapos ng shooting incident, pila ka oras, bisa mo butanta in oras, pila ka oras, dakpan ang ganman. Action firing line. Daw, I get, no? Damo naging poselde sa mga tao sa Negros Occidental, no? Action firing line. Firing line. Sige, ang dugang na karon nga information, dugang pagid nga detalye ko makuha nga bagong information sa Action Roger Gutierrez ato sa nga Northern Negros sa correction, totok karon sa Action Night Patrol with Action Eric Magbanwa. Action firing line. 9 minutos nakaligad sa takda nga alas 8 Action Radio Philippine Standard Time. Selawanta ang balita kay damo sang nagahulat. May kantaran sa siring tuman ka talalupang don nga kaso sang cholera dire sa Negros Occidental. Abi naton kon amo lang to ang kaso sang cholera bla. Atong 88 anyos nga tigulang, no? Nga gin report naton una nga nagtaliwan igo maron sa ginusisa gle ika 5 na ato sa nga pasyente. Action firing line. Nagsentro ining balita sa cholera, ango sa cholera dara sa may sudad sang Silay ho kay sa Silay partikularmente sa may ginhalaran may 3 gid ka mga residente nila na ang ginigo sang cholera mga kaaksyon. Ang isa taga Lantad, ang isa taga barangay
E. Lopez o kon Eustaquio Lopez nag-action. Sa bahin sang banwa sang ibi magalunati nag-take action man sa giliyon, no? Si Mayor Marvin Malacon kag may schedule gani siya nga pag sinapol, no? Sa local drinking water committee sa masunod nga adlaw. Action firing line. Karon diri kita magtutok anay sa Silay City kaysa nasalenta na medyo madabo ang kaso sa Silay City. Ho? Online sa firing line. Apunta si Silay City Mayor Judith Gallego. Mayor, mayong gabi si Action Marlon sa Action Radio Bacolod. May gabi, Action Marlon. Yes, salamat gid Mayor agin tawagan ta kaliluwat kay kuno si Pisipon ta may nagdugag naman nga duwa ka cases Mayor sang kolera dira sa may Silay City. Correct ni siya nga ang total sa bong is 5 cases na sang kolera, Mayor? Oo, Marlon. Correct ni siya. Oo. Sa 5 ka kaso, bali, ano to, kung correct me if I'm wrong, 3 sa ginhalaran, no? Yes, Marlon. Oo. Isa sa E. Lopez, isa sa Lantad. Oo. 5 tanan, ho. Mayor, anong status sa ning 4 ni? Kamanti ang isa to napatay na lubong na. Ang status ng 4 niya raga po sa ospital? Ang status mo niya, paano okay naman. Ang isa lang araw sa ospital. Pero as report sa ako noon niya sang city officer na subong okay man ang ila sitwasyon, ang iyang sitwasyon. Kaya ang 3 na ya okay na ya kay Wainan sa ospital. Okay. So manang good news nga dapat mapatian Mayor. Nano ang latest subong nga ginahimo sang lokal ang gobyerno sang Silay City may agot sa di? Ti subong nga amon nga ginahimo sang one city namon na ti ginasige gyapon na monitor ang mga ang pang hadinan gisina gamit nila nga matubig. Pag pabalog na pumuluyo partibra sa pag antes magkaon dapat limpyo gid bala mga kamot. Kini mga lugar Mayor nga ginaistaran sining 4 ka mga patients. Bali na kadtuan na kag nausisa na ang area. Yes, Action Marlon, ginkadtuan nila dayon nakatuan na gid po. So parang report sa akon nga ang sa mga mga pamilya hindi man affected yan. Amula na yang mga biktima na yan na dala sa ospital at nakagwa naman gani ang isa na nabilin subong. Okay. By the way, Mayor, may ara man ka mo dala agin tukod nga local drinking water committee, ano? Tiniara ko na sa mga nga ipatawag ko pa na gani, i-convene ko pa ni sila tanan. Okay. Para nga gid bra namon nga maka igami sa bilog na ni komunidad sa sila. Kag may schedule na Mayor ang pag-convene mo pa. Mayroon na schedule? May kuha na kami bayari siguro kung may nga daw siguro basi mga siguro mga mandi na siguro kay tibwas langalang na kami daw kadamo bisang kuha namon mga mandi na siguro. Okay. Ang latest is amo ni ang taga-barangay E. Lopez kag ang isa taga-ginhalaran sa gihapon. I don't know kung may ara sang na-monitor ang inyo sa nga City Health Office nga matawag naton nga suspected cholera case. Tisibong amo na mga nadaway naman iban pa. Amo mga na sila ti amo sa mga ginaulat pa namon ganyan kwan. Ang result ba sang tubig nga padala dito sa Manila. Ang sample nga padala sa RITM. Oo, ati mo na ang sample ng ipadala dito. Ati ano pa na naulat na mo makabalik kung na lang at mga konfirmado kung positibo ng tubig ang maging gamit. Ining sample nga water, Mayor, bali diin gani nga area gana gin kuha? Dito sa Dalagin Lara, mga sa magit sa na biktima dito sa kulira, napatay nga tulang. Tiyan mo na dito ginatuging kuhaan. Sige. Mayor, imon na lang siguro liwat nga mensahe or pahanumdom sa mga taga-syudad sa Silay para at least hindi na ni madugangan ang kaso sang kolera. So, ginapanawagan ko sa mga palangga kung Silay noon na di mo na hindi kita mag-alarma man, pero kita
siyempre maghalong ng mula ilabi na gid sa ginainom nato nga tubig. Limawa ang nakuha sa mga deep well nga mga nga tubig dapat siguro pa bukalan gid naton para bala nga makasiguro gid nga manong gid siya ang mga ang ginatunaan sang kulira and then siguro antes magkaon termigid ugasan sa mayo ang kamot ng habunan kag bunlawan mayo kag limpyo gid termi ang paginawi muna na siguro ang pinaka kasip nga himuon gid naton mga tilangga kung sila inon. Yes, sige. Mayor Joret Gallego, sir, salamat gid sa liwata sa information kag mayong gabi. Salamat man, Action Marlon, ng gabi. Action Firing Line. Ang tingog sang alkalde sang Silay City. So hulaton na lang ang resulta sang water sample nga ginpadala sang syudad sa bahin sang Research Institute for Tropical Medicine kon RITM ga panglibak sa akon Action Henry ang bladiyo kadupan lupa diyo sumunod sa alingagag ko. Action Firing Line. Sige lang, okay lang. Kaso, sige, no? Bantayan taning kaso sang kolera, mga kaksyon. Tiaraman, way man nagapabaya ang lokal nga gobyerno sang Silay City, pati sa bahin sang EB Magaluna ho. Kaysa statement, ngagin pagkit magkaksyon ni Mayor Marvin Malacon. Based man this information, may isa ka kaso mo sa banwa sang EB Magaluna. Ang report kagin padala sa iya sang Municipal Health Office, 30 anyos ni siya. Babayi, residente sang sitio Tinapok, Coastal Barangay ni sa sang Batia. No? Diagnose siya with acute gastroenteritis with severe dehydration cholera. Action Firing Line. Gin-admit man siya sa Teresita El Halandone Provincial Hospital sa Silay City. Nagligad nga September 23. Pero na-discharge siya, no? Nakagwa na ni siya kag subong estable na ang kondisyon. Action Firing Line. Ang Local Drinking Water Committee, hambal ni Mayor Malacon, maga-convene, maga-meeting sa October 3, no? Sa Monday, ti mo man sang schedule man ipalag way ginamang madugay ni Silay City Mayor Joret Gallego, no? Mag-convene man ila sa nga local drinking water nga committee ba. Kag dito sa EB Magaluna ho, ang water refilling stations, ang mga tag-iya sa kag operators, ginpatawag ba nga magtambong sa meeting. Na importante nila sa nga presensya ni kay ipahanomdom na sa ila nga dapat, no? Regular nga isubject sa ginatuwag nga bacteriological water testing ang tubig nga gina-supply nila sila sa mga customers. Action Firing Line. Sige, nagbisita man si Mayor Malacon sa mga residente sang sitio Tinapok, Barangay Batia, subong lamang nga hapon kayo sang hapon lamang magka-aksyon. Nga sa din, dito nag-star ang 30 anyos nga ginigo sang kolera. Kabay pa, nga hindi na di madugangan, kay kadamo sang gina problema subong sa ato sa provincial government, may pagtingwa pa ng provincial government nga mapanubo ang kaso sang COVID-19 sa probinsya, kay parang malog-halugan pagid, no? Ang protocols nga gina patuman bla kag ining nagahilapit nga holiday season, dapat ang mga nagrense maka-enjoy naman liwat kung tani sang Pasko kag bagong tuig. Action Firing Line. Ama nga to sa nga pangamayoon gid. Last 8:19, Action Radio Philippines Standard Time nga mahinta na sa aton sa kalwan sang Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director. Okay, sa ato sa ring live stream, balikan tayo ng ipadala sa dugang sa ring mensahe, dali kita pa saka-saka sa babaw. Hambal ni Otay Benedicto, damo ginhire si Miranda nga taga Silay, nga hindi botante sang Kabankalan, posible si Attorney Lulan na takana sang pamangkot sa taga Kabankalan, nga sila residente wala na kaobra, kagayon prioritize pa ni Mayor Miranda ang taga Silay. Lilia Taton, tapos naman na raffle. Okay, sige. Virgil Pinda, Celine Holmes, Giapon, keep safe. Si Billy Albay, good evening. Elizabeth Gamala, God bless. Marley Gonzaga, bayong gabi. Manuel Moratilla, good evening. Live watching Toledo, Cebu. Okay, Ray Flores, bayong gabi. Jose Moncaltorilla, salamat gid. Tiz Vergara Sancho, bayong gabi. Okay, sige. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Super Power Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antofina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Binaluhan ay tiro sa mga katapos ang PDEA kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan.
Kung sana, ano nang nahuya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Ang permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor, sa complete, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kuno sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ga online man. Ikinanglan niya man ng cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano. Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya monitor sa result niya, may si mama, kasi si papa, si buong ko. Bantayan nyo da akong kapanglaba ko, bantayan nyo gidayang ang babatian nyo, kung nadala kami o kunwais, nang nag-confirm na sa ako niya kung ano address ko. Doon nalipay, nagkik ko kay basis ko, nadala lagi kami nga, may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid ko online, mas nami sa nga face-to-face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagid. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa may eskwela. Last time ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang ano kung magklase di? Kung sana ano nang nahuya ako mangulam. Pigado, tas kay ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay, wala ko ano, hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa phone, kag hindi ko masyado makita, kay isa blurred man ang cellphone niya, kung ginagamit ko siya, wala sa kakulbaan ko permi, basi, hindi mo ko madala sa tab, siyempre kay, isang bigado lang. Basta kung nadala lang ko sa top, happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong ka. Always ka mo pray kay God nga may mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo gitpag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon, hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado, hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela, damo kaya paraan ka, kung magsalig lang ka mo, sige-sige lang ka mo, pray kay God, may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard.
When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story, an island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga lando, mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, undinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang demonyo ang mga iban, yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang inhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man ya sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic tiya mo na ginharay ko sa katulod gid ko nag-intra
Di nagsiling pa sa gani nga niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ingko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sila kung madala kaya. Ti amo na guro sir, madamo kay salamat sa inyo nga duha muna kay Jan Diaz. Kag sa tanang ina-invite ko lang no. Na kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyong promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Sa maulamon nga panahon, mga lamok nagadamo. Kagdala sini ang pila ka mga masakit kaangay sa dengue. Yari ang pila ka mga pamaagi nga dapat himuon para malikawan ang dengue. 5S agud malikawan ng dengue. Number 1, search and destroy o pangitaon kag gub-on. Pangitaon kag gub-on ang posible nga istaran o kon itugan sa mga lamok. Ulaon ng tubig nga nagatinir sa mga lata, goma, kagiban pagid nga mga kagamitan nga sarang maitugan o kung pugaran sang lamok. Mintinahon nga matinlo ang palibot paagi sa pagpanilhig permi sang ugsaran. Number 2, secure self-protection o proteksyonan ang kaugalingon. Proteksyonan ang kaugalingon kontra sa kagat sang lamok. Magsuksok sang malaba nga panakton pareho sang long sleeves o kung mga bayo nga may malaba nga pako. Pwede man makagamit sang mosquito repellent kag mosquitero. Number 3, seek early consultation o magpakonsulta gilayon. Kung may hilanat sa sulod sang duha ka adlaw, magpakonsulta gilayon sa pinakamalapit nga health center o kon ospital. Hindi na pagulaton pa nga maglala ang ginabatsyag antes magkadto sa doktor. Number 4, support vector control measures o suportahan ng vector control measures. Suportahan ang ginapatigayon nga regular nga pagpag-spray, misting o kon larviciding sa palibot. Ini ang makabulig para matap na ang pagdamo sang lamok. Kag suportahan man ang fogging o kon pagpaaso sa tion sa outbreak. Number 5, sustain hydration o kon mintinahon nga may nagakaigo nga tubig sa lawas. Mag-inom sang 6 tub 8 ka baso sang tubig adlaw-adlaw. Pwede man mag-inom sang oral hydration solution kung kinahanglanon. Kaglabi sa tanan, magkaon sang masustansya nga pagkaon agod may resistensya, batok sa nagakalain-lain nga masakit, hindi lamang batok sa dengue. 5S para malikawan ang dengue. Search and destroy. Secure self-protection. Seek early consultation. Support vector control measures, and sustain hydration. 5S para malikawan ng dengue. 8:38 sa Action Radio Philippines Standard Time sa tarang balita halin sa Bacolod City Government Center, halin sa Bacolod City Hall with Action Artay Hopon. Action Radio City Hall Report. Ibalaunta ang balita kay ang may good news para sa mga vendors dara sa may Manukan country, no? Mayara sang dugang nga pagpalawig kon extension sa ila sinigi na ayo ti uya man si Mayor Albi Benitez nga para sa gid ang pagpahalin sa ilada kung nagapa salig man lang silang pasarangan nilang pagbayad, no? Kailan kay kabungkat gid tama magbayad niyo. Milyones niyang ila sa nga baleran da kay man nagtingob kag naglawig man ang ila sa nga baleran. Action firing line. Naglawig ang kung nagpundong ila sa nga dapat bayaran sa lokal nga gobyerno sang syudad, no? Kag iban pa sa mga balita sa bahin sang City Hall. Action firing line. Banawa kay na sa banwasang Morsia, duwa ka mga undersecretary no sang Department of Health kon DOH atong kinang presensya nila parang at least lantawon man
ang senaryo diri sa Negros Occidental kon vaccination program. Ang magahambalan no si Dr. Kenneth Ronquillo, isa sa mga undersecretary sa Health Policy and Infrastructure Development Team. Po naman kina ang OIC Secretary si Attorney Chared Mercado Grande, no? OIC Undersecretary of Health sa Bansang Health Regulation Team. Ti naga kadto na sila sa nagkalain-lain nga mga probinsya para nga at least tibalon kung ano ang pwede nga mabulig dugang sang central nga talatapan sa nga DOH para nga malabot na nila sa target o galing kay nagligad to duman ko, nabatian ko nga ang OIC DOH Secretary nga si Maria Rosario Vergara nagsiling nga daw kay imposible na malabot ang target nyo by October 8 kay kagamay gyapon sang vaccination rate. October 8 naman ang unang isa kagatos kaadlaw sa papangalagad ni Presidente Bongbong Marcos. Yan ang ginatawag nga pinaslakas ng target sa 90% sa mga senior citizens dapat mabakunahan kag 50% sang general population dapat mabakunahan booster dose o kon booster shots. Action Firing Line. Ege, ibalaunta mga kaksyon ang unang balita gikan sa Bacolod City Government Center. Wala nga langon na taguro sa bayan sang preparation sa ato sa kapulisan sa send-off ceremony nga ginpatayon kay ina. Sige lang pa bosan tani kon di ta malabot. Kay boss sa residente na Biyernes miyara sang pag tinilipon ang mga kaksyon naton Bacolod nun kag may mahilig mag-enjoy sa nga natawag nga Kolo Concierto. May ara sang countdown laban-laban nga matabo dira sa mga grounds sang BCGC. Action Radio City Hall Report. Action Art, mayong gabi please Kevin. Buwas na sa gabi ang ginamundo mo, Action Mar. Sigurado dagsa ginalikan damo di ang magabisita sa government center sa diin diri mag-kick off no ang countdown no kung pag umpisa git sining gina-expect na super maskara. Oy. Actually si Dr. Pornan nanawag medyo hapon naging katama no kag sila nga bago lagi natapos sulong meeting nila para man sa security measures ni himuon sang city. Pero ang balita, Action Mar, unahon ko lang ni Anay ho ang partibla ang ko kay na sa interview mo kay Mayor sang Silay. Kay ti kulera nga ginahambal daw mo ni siyang daw nag isa man sang dako nga balita sa sininga bulan sang Setyembre nga nagkingagaw pa mo. Nga ang Bacolod City actually may record man nga isa, Action Mar. Now, pero follow up naton sa City Health Office kung anong pinaka-latest sa karon. Ang isa diri kamay nga balita kay why niya sang nadugang pabi sa listahan Action Mar sang mga pasyente o kung nagpositibo sa cholera. Magluwasan tong taga-Mansilingan nga naka-recover naman gani. In fact, kundi atong mga ginakuan sang source ng tubig, gina-check to sang city, tiway man tuya hindi dito naghalin ini, no, ang ining pag-aquarya sang cholera. Pero sunod diri kay Dr. Grace Tan, nga mo siya ang head sa sanitation na department sa CHO. Why sila nagkapabaya kung sige ang nila sini nga libot sa nagkalain-laing ng mga barangay, hindi lang dira sa Mansilingan. Ang tuyo, Action Mar, information drive, pagpa-intindi sa tao sa risko sa ginatawag nga cholera. Now, kay magluwas sa cholera, isa pa kiniginadat, alaman nila subong nga mo ni sa leptospirosis, nga kumutikululan, ang Bacolod City may 25 cases, out of 25, 5 rin report Action Mar nga napatay. Oy. Sila niya, isa pagitila, sa ginadala namon, magluwas pagidugkor sa dengue, nga kung ang negros nagnubo, ang Bacolod, jalain ng iya sinisubong, nga status since nga sige manggihapon ang mataas nga records ng cases. Yari ang palayag ni Dr. Grace Tan.
Continued monitoring kami, sir, not just from there, but all the other barangay, sir, kasi base, kung may increase ng cases, sir. So far, wala man additional cases kita. Muna action man, no, ang confirmation ni Dr. Cristan. Now, sa iluhan ko lang very quickly, kay Ari, timely man kay bangod maskarang na istoryahan ta, everybody, especially the business, do ka expect nga makasikad, no, ang ila siling income, especially dira sa may manukan country ho. Isa sa may balita action mar kundi nagistorya sila si Councilor Celia Flor. Supposedly buwas na ning deadline kag ultimatum ginatag sila nga dapat iseto lang ila sila nga mga arrears o kon obligasyon para sa syudad. Pero ang pinakagusto nami diri nga balita sunod kay Mr. David Montuya kay extended ang ginatag sa city sila until December 2022 action mar, meaning until December this year, isettle nila ang mga nabili nila ng mga obligasyon. Siling nila David Montuya, ganis rin yan ako kinamang pasalamatan ni Councilor Celia Flor nga nagbulig sa Amon. And of course, this administration sa italom ni Mayor Albi Benitez nga nag-consider sa nila sining appeal kay ti nag-aalaom man sila nga sining Mascara Festival basi makabawi kag fully paid nila ang ila sini mga obligasyon. Yari ang presidente sa Manukan Vendors Association nga si David Montuya. Sa December 30, extend kami. Balikin ba kami ito time sa December 30 nga masitol naman nga mga arrears nga 20% tapos din masitol nga lipat sa top. Balikin ba yun sa alasan? Oo, nasa na si Councilor Celia Flor, ang iyang grupo. Kapasalamat kami kay tungod siya na tagaan kami atensyon. Then kapasalamat din kami kay Mayor Albi nga nangsigyan niya among ginapangayo. Amo Darson Mar, no, ang palayag ni David Montuya. So kudo sa ila at least may chance ang ilahan na nga masettle ang ila sining mga obligasyon sa tiyon ni siya Mascara kamay para maka-income and then nagilapit nga Christmas season. Balita gikan sa Bacolod City Hall, Action Artay Hupon, una sa balita, una sa Action, sa Bacolod Action Radio. Action Firing Line. Salamat Action Art. Kay nasa nasilintara sa Banwasang Morsia, may special vaccination days nga ginlansar, no? May ara sa mga nagpabakuna to, booster dose na kon booster shots na. Isa sa mga nagsaksi to Dr. Kenneth Ronquillo, ang DOH Undersecretary. May ari siya sang ayo kag panawagan sa mga nagaransi nga dapat suportahan ang ginatawag nga Pinas Lakas. Now we're in Morsia, looking at the manner by which we can sana ma-reach natin yung ating mga targets. So right now we're at the level of about 24%. So overall, so we really have to work harder. And that's why together with our USEC here and the Department of Health, working with local governments, with our partners in the health sector, sabi natin this is all of society, all of government approach, working together. And of course, yung mga mamamayan din. Kasi kung hindi rin naman sila magpapabakuna, hindi rin natin ma-increase yung ating mga doses. And that's why we're here. So we hope that until October 8, we should be able to put up the target. And that's the manner by which also we will have to present to the President the accomplishment of the Philippines as a country. The Department of Health through our regional offices are all around the province to really help out. I was just talking to our dear provincial health officer. Today, ang sabi niya dito sa atin, we will have to go to house para mapuntahan natin yung mga senior citizens. And that's exactly what they're doing now. We're also helping the province in the overall campaign. That's why we're here. Action Firing Line. Yan ang abahin dala sa ato sa kaluan sa Evergreen, Glensing, Norosing, Kagabalan. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name,
age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Hi, ako si Boy Duran, kaya I've been with Action Radio for almost mga 27 years. I'm Action Artay Kupon, the anchorman of Action Hotline program. I've been in Action Radio for more than 15 years. Hi everyone, I'm Wilma Antupina Sugaton. They call me Tito Wilma. I've been in Action Radio Bacolod for almost 2 decades. Ako si Rex Cantong, News Director at the same time Program Director sa Action Radio Bacolod. This is our 53rd anniversary story. Sa nagapadayon nga pandemya, hangkat para sa pungsod Pilipinas ang budget nga kinahanglan sa mga programa agon mapunggan ang paglaton sang COVID-19. Apang bulan sa Agosto nagwa ang balita. Si Castillo gidmani ang napatay ni kitingalamo sa mga pasunib la. Anong narabutan niyo sa investigasyon, Sir Man? Siyod binaluhan ay tiro sa mga katapusang PNP kag PNP. Klaro ning ang misencounter gid ni. Apat ka mga persona na patay sa naglutad nga shootout sa tunga sang Puerte nga ability. Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung anuman ang imo abilidad o kun diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag ini halit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama Timbangan sang Katarungan. Kung sana, ano nang nahuya, ako magulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Apan mi permigid siya, kaya hinablos ko siya. Pero balik hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa abiwi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, pliti, gamay lang nga bagay mo lang. Gawlam sa kano sa imo cellphone, sa imo Gawlam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam, kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message
message Oo, para sa nagpadala siya ng Kasi wala man message. siya magamit, no? Pero sa last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi papa si Bong ko. Bantayan niyo da akong kapanglaba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwais nang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagiko kay basta ko nadala lagi kami nga may pamangkot pag daw. Nakabudlagid ko online, mas nami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong kaya ako okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa tapos ulit. Tapos sa mga skila. Last time, ang na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase di? Kung sana, nang nahuya ako mahulam. Siyempre, pigado, tas kay ano ko sila. Madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan permi sa phone kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya kag ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado lang basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honor student. Yes. Ano kang hatap ang... One. Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sang paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking, we wanted to see and experience the renowned Mulukabok footwalk in its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radio Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God.
Umbra, mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, abaranhit, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makakaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsuglan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead nga mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay ini ko pasensya na biri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man at sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko di ko sing ihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra. Di nagsiling pa sa gana niya basi hindi magupang malawagan kay kadamo mo na si maintra. Ko try lang kay basi kaluyan si Malga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya. Di amo na guro sir. Madamo kay salamat sa inyo duan Ma'am Nuna kag Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no. Kabay ka kaluyan si Malga Diyos magpadayon na inyong programa kay hindi lang Silyo Nagres laparan ng mabuligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, basi sila naman ang malabagan sa Madasol. Kapasalamat kay sa Aksyon Radio kay na isa ko sa 29-2022 nga edisyon sa inyo sa nga palatuntunan Action Firing Line. Magatakop naman temporaryo. Ako sa Action Marlon Hinovaya. Thank you for watching and thank you for listening. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio!